Sa number 6, duha ka mga ospital sa probinsya may mga bag-o nga pamuno. Si Dr. Jean Alojado nga gikan sa Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital sa Silay City sa karon nga gin-install bilang OIC Chief of Hospital sa Governor Valeriano Gatuslao Memorial District Hospital sa Hima, Mainland City. Inisunod kay Provincial Administrator Fernando Diaz nga amuman ang nagapamuno sa karon sa Hospital Operations Services sa Provincial Health Office. Gin-install man sunod kay Diaz si Dr. Lalaine Chiorima nga gikan sa Hinubaan District Hospital bilang bag-o nga Chief of Hospital sa Lorenzo Zayco District Hospital sa Cabancalan. Si Dr. Alan Ramos naman nga ginbusla ni Alojado ang magapamuno sang training program sa surgery sa Silay Provincial Hospital. Sunod kay Diaz, kabahin ini sa kinahanglan sang TLJPH para sa accreditation sini nga mangin tertiary hospital. Si Dr. Mayre Parpa naman nga gikan sa Cabancalan District Hospital ang mangin in charge sa Merceditas Montilla District Hospital sa Sipalay bilang pagpanghanda man sa pag-turnover sa ospital sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ginapabot ang pag-operate sa CLMMRH sa among pasilidad sa katapusan sa tuig para sa ipahamtang nga mental facility with emergency services suno kay Diaz. Upgrade na gid niya, upgrade na gid nga parang tanan-tanan nga mga espesyalista kag trainers nga doktor will be assigned diri sa Teresita Halandoni to to help in the accreditation process para makapasar kita sa accreditation. And these other doctors nga gin-assign ta, willing naman sila mag-step up and magbulig in terms of head of office or chief of hospital for the other district hospital.